Kag sa Good Vibes, metal bands ang Bacolod nga ginalikipan sa mga online gamers na pili bilang People's Choice Awardee sa National Battle of the Bands Competition. Yari ang report. Sila ang grupo nga Eidolon, ang metal band sa Bacolod nga bag-ugid lamang napili bilang Rockista People's Choice sa Red Horse Beer Pambansang Music Laban Grand Finals. Mag-ahod kung pamatian ang metal o kung ang heavy rock, pero musika sa giyapon ini para sa mga artist kag music lovers. Kabahin sang original composition sang Eidolon, ang kanta nga hyper-focus. Pila lamang sa ilang mga obra nga napatuhoy sa pag-overcome sa mga challenges sa kabuhi na lakip na diri ang depresyon. Ginsiling ni J.M. de los Reyes nga bokalista sang banda, bugal para sa ila nga mapakilala kag makahatag dungog sa Bacolod sa mga National Battle of the Bands competition. Overwhelming actually, kay wala mo kami expect na kami i-vote para malift man ang metal community. Para ano man bala nang natasin min nga metal ka bad impression na sa tanan. So gusto lang namon i-prove nga ang metal music is also good for everyone. Istorya ni JM, 2016 sa natukod nila ang grupo. Gikan sila sa nagkalain-lain nga mga banda kag lunsay mahilig sa online games. Ang ngalan pa lang sa ilang nga banda ang kuha halin sa karakter sa online game nga Eidolon. For us, since nga may amonay nga naka-recognize ang Bacolod or Visayas, I look forward with nga ma-appreciate sang pumuluyo ang metal community, no? Matagan man opportunity or gigs man, like sa mga varieties man bala nga every weekend amo na nga gigs sila. Then may amo na nga talent sa Bacolod, no? Damo actually banda. Kabahin sang banda Sanday Nico Gabayoyo kag Eugene Esmeres sa guitar, Jervs Susana sa bass, Rafi Gabuyog sa keyboard kag drummer nga si Hill Barba. Ang banda makapila naman ka beses nga nangin semi-finalist sa isa sa mga international metal band competition. Pagi sa nalabot nila nga kadalagaan, plano sang banda nga makihimo sang music album sa tuyo nga mas mapasanyog ang metal music hindi lang sa Bacolod kundi sa bilog na pungsod.